Paalam. Kung nakahibalo ka lang kung daw ano kabugat sa ginabatsag ko subong sa akong tughan. Tuman ka sakit sa imo pagbiya. Tuman ka sakit. Baton ko ini. Bangod ini pagbuot sang mahal nga Diyos. No. Ma'am, ginpatawag mo ko na ako? Sit down, Tony Pete. Thank you, ma'am. Nga, Tani. I have a good news for you. Ma'am? Ginapatawag ka sa Manila ni Mr. Dondon Monteverde, ang anak ni Mother Lily, kag amuma ni Mr. Eric Mati, agod sa pag-sign sang kontrata sa pag-produce sang pelikula. Ma'am? Matuod bala? Patamog ka salamat, Lord. Kag hindi lang inang katuon mo dito sa Manila. May pasaborno pa nga nagahulat dito sa imo. Bagot, mangin guest ka sa isa ka comedy show nga kaupod mo sanday. Bayani ag bayani kag agang mulak. Ma'am! Hindi na gid mo punggan, Tony Pete. Mangin artista ka na sa palaabuton. Hindi lang diri sa Bacolod, kundi sa Manila na. Daw sa hindi ako sinimang kapati. Ari na ako sa Manila. Kag naka-sign up na ako sa kontrata para sa pelikula. Kag ang pag-guest ko sa comedy show. Na-feel at home ako. Kabay pa nga amo na ining panugod. Agod nga makaangat kami liwat sang pamilya ko. Mapauli ako sa Bacolod. Agod magpreparar para sa among nga project. Welcome home, Dad! Doding! I miss you! Baby kiss! Loves, I miss you too. Dali ka mo. Dali ka mo nga duha sa sulod. May pasalubong ako sa inyo nga duha. Dasig! Yes, Dad! Last shot. Kag matulog na dayon ako. Kay boss, trabaho naman. Masulod na ako sa kwarto kag magpahuway na. Ano na blawra si Niman? Napasiyar ako. Mabangon ako kag mapasiyar. Ano pala naglatabo sa akon? Nga daw hindi ako makatindog. Paps? Mano, Paps? Mapasiyar ako. Ano ba lang ginawakal mo? Mama. Nga hindi ko ikaw maintindihan. Hindi. Matumba ko. Pete! Peter! Peter! Hindi! Malain nini! Gin-stroke si Peter! Peter! Matuod ay hangagin stroke si Tony Pete. Mga pinalangga namon nga mga tag palamati. Sundan ninyo ang kasugpon sang kasaysayan ni Tony Pete nga aton gintiguluhan. Stroke man ang tiyoy sang banwa. Diri sa aton palatuntunan. Dabu-dabu ginadulot sa inyo sang RMN Drama Center.